Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinaka-init na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pitsa 11 na, bulan sang Setyembre, tuig 2020. Oy, 105 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman, 112 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita nga aton daydayon karon nga adlaw, Biyernes. Unahon ko iniho. Hindi malimtan kag mabutang sa history sang pungsod Pilipinas sa patag sang industriya sang media ang natabo sa isa ka higante nga television network, ang ABS-CBN, natumba na, ginlapak-lapak pa. Purting kapalaran, no? Sang among television network. Ang National Telecommunication Commission nagbawi na sang frequency sang television, radyo, sang among television network. Porte ini, masakit ini batyagon sa pamilya Lopez, sa mga empleyado sang among television network. First time ini, nga nagluntad sa pungsod Pilipinas, nga ginkakasan na sang prangkisa, ginbawi pa, kag ginkakas ang frequency sang among television network. Ano ang buot silingon sini? Ang desisyon sang National Telecommunication Commission sa pagkakas sang frequency sang among television network nagaupod sa mga radio station, DCMM, kag MOR. Ambot silingon, hindi ka na maka-operate, wala ka na franchise, wala ka na frequency. Purti ini ang natabo sa among television network. Sang panahon sa una sa diktador nga presidente Ferdinand Idalin Marcos, ginsequester man ang among television network. Ginbalik lang sa panahon sa magpungko si Presidente Cory Aquino. Sa karon sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, sobra-sobra ang naagyan sa among television network. Sa nasiling ko na tumbalay na, ginlapak-lapak pa. Amo ini ang natabo. Order naman sa National Telecommunication Commission. Porte, no? First time ini nga natabo sa pungsod Pilipinas. Puwerte ang paghingabot. Puwerte nga kapalaran sang among television network. Di kung kakasan ka na sang franchise, kakasan ka pa frequency, ang buot silingon, hindi na makapalayag ang telebisyon, radyo kaman, DCMM, MOR, tanan-tanan, wala na sang frequency. Hindi ka na makita sa kahanginan, hindi ka na mabatian sa kahanginan. Problema, no? Ang television network. First time niya, kag ini mabutang sa kasaysayan, kag hindi ini malimtan sa broadcast industry ang natabo sa among television network. Ang mahimo nyo lang, luhod, tangla sa langit, kag magpangamuyo. Basi pa man lang may milagro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita Kapon ka monitor kita, siling ni DSSD Head Pasita Tero, nya ara na. Nagapanagtag na sila sang food packs sa syudad sa Bacolod. Pero ginauna ang mga numbered barangays, mga driver sa di pasayro nga salakyan, mga nawad-an trabaho. Maayo ini nga ginahimo sa syudad sa Bacolod para bisan paano makabatyag man ang Bacolod noon ang mga driver nga wala sila ginapabayan. Baliskad sa ginapalayag sa pila ka sektor nga ginpabayan kuno sa syudad sa Bacolod ang pila ka mga sektor katulad sang mga driver. Di klaro, bago lang ginimplementar ang Modified Enhanced Community Quarantine, nagwa dayon ang mga isyo. Balbal dayon sa mga public official niya, diin ang bulig, diin na ang ginapangita sang mga kauturan naton nga dapat may ara bulig para ipian-pian sa wala trabaho, wala biyahe kag giban pa. Inang naghatag na konklusyon, wala pa gani kabalo kung anong ginahikot sang syudad sa Bacolod. Di binas lang gani kay may mga pundo pa nga ginbilin. Kag karon may gamiton para nga bisan paano makahatag bulig sa mga nabudlayan sa pagpangabuhi bangod sang limitado kag pagpauntat biyahe sa mga di pasahero nga salakyan. Ang ginasiling naton bala nga di kita nay maglumpat sa konklusyon nga kuno daw wala ginimuan ang syudad sa Bacolod. Balbal sirado ang mga opisyal. Ti karon ara gapanagtag na kag nakapanagtag na sang food packs ang syudad sa Bacolod paagi sa DSSD paagi kay Pasita Tero. Tanong mahambal sini sa pila ka mga nagabalbal komentaryo. Wala pa gani ka plastar bag-o lang nagpapanaog sang Modified Enhanced Community Quarantine 40 dayon ang pila ka mga hala komentaryo wala kagtuo. Nagapasalamat ang mga driver bisan paano ginpamatian ang ila sini nga panawagan. Ugaling basi kung may bulubag uman wala pa ta kasiguro basi may bulubag uman kay ang syudad sa Bacolod tuod nga nagasalig kita sa National IET, pero silang nigalbes ang meeting nila, ang Bacolod ya pwede makapatuman, kung may ara siya ipatuman, basta nga hindi ka lang maglapas sa anuman nga pagsulundan sa National IET. Abot silingon, makadihon niya ang local government unit sa iya kaugalingon iya, nga mga pagsulundan, basta nagasunod lang sa mando sang National IETF. Sulaton ta, base may bulubag uman ang ginaayo sa negosyante, ang ginaalungay sa mga driver, kag iban nga mga sektor. Amo na siling ko bala, hindi iya mahapos ang gobyerno nga insigida, ara dayon. Gaagi niya sang
malawig nga proseso, kaintindi mo na sila kung paano mag-agi sa proseso. Basta kwartang ambalan, maagi na sa proseso, maagi sa makuha kag iban pa, sigano nga balikan kag iakusar ka sa hindi amo nga pagasto sang pundo sang gobyerno sang people's money. So ang pila ka mga sektor kahapos bala nga magkomentaryo, kahapos nga mangyaw-yaw, wala anay ginahulat kun bala may ara ginadihon nga mga proyekto kag pila ka mga bulig pinansyal ang syudad sa Bacolod. Hindi man nuluyag sa Bacolod nga ipapanaog sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sa Bacolod, mando iniya sang National IETF. Mando sa national, lokal iyang ginabalbal nila. Luyag bala sang local government unit. Natural hindi. Gali wala ka mahimo. Tumanon mo gid ang mando sang National IETF. Ginatagol ka ginabalbal sa iba niya, mga lokal nga opisyal. Ginatagulan nilang lain nga tao. Tagulan niyo to, ang National IETF. Tagulan niyo to, ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Hadlok mga mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na. Damo na nga mga aktibidades ang ginapaiway bangod sining COVID-19. Ang COVID-19 nga balita, adlaw-adlaw nga tanan, wala nagaiban, gadugang lang. Adlaw-adlaw nga tanan, may mga bag-o nga mga pagsulundan, may bag-o nga mga pulisa, may bag-o nga mga ginadilian, kag bag-o-bag-o, may mga enhanced community quarantine, modified, general, kag iban pa. Isa pala abuto niyo, Setyembre, Oktubre, pag Nobyembre, layo pang Nobyembre 1 kag 2, kinahambala na, Manila, isira na nila ang ilang mga sementeryo. Posible, sundon man ini sa iban nga mga probinsya, kasyudaran kag kabanwahanan. Nga, ang iban nga pangabay, nga kung mahimo, ipaiso lang anay ang pagbisita, sunod nga tuig lang. Ining tradisyon bala, 1 kag 2, dala na ni family reunion mong kaiban aton nga mga utod sa iban nga kapugsturan kung may biyahe lang mapauli gini na magbisita sa ila sini mga pinalangga sa kabuhi. Pero bangod sini nga karon daw idiyahan nga hindi lang anay pagpatigayonon, ipasira lang anay ang mga sementeryo. Akon wala man niya problema. Galing mula na daw bangod siyang tradisyon bala daw ginapaabot mo nga pag-abot sa Pizza Uno, makakadto kagid sa sementeryo, bisita kagid sa mga nagkalamatay. Pwede man guro, ano? Para sa akon, kung dipinsa man lang para hindi kita matapikan sang virus, okay man. Pwede man lang guro, bisan na magpalauli ang pamilya, sa sulod sa puluyan, sindi kamo kanila, pangamuyo kamo, para sa mga pinalangga ninyo nga mga nagtalaliwan. Umayo man nga suwestyon para sa akon, luwas lang kung may ara dulo debate pa, hambalan pa ini, konsultasyon, wala kagtuo, kung wala aplikable ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero personal ko nga opinyon, wala man ta perdihon sini. Mas maayo man nga sulod balay, makakonsentrate kita sa pagpangamuyo para sa kaluwasan sa galag sa ngaton mga minatay. Wala man diferensya, no? Medyo matingala ka lang, medyo mamag-o ka bala. Nga sa pag-abot sa Nobyembre 1, nga dapat ang bilog nga pamilya, aragid sa patio, ang iba nagadala pagkaon, kay man wala pa kita magkalatao, katigulangan, taamo na ni ang ginahimo, tagsa ka Nobyembre 1. Pero kung daw delikado ginman, para sa akon, wala man kita da perdihon kung tumano naton. Sulod sa puluyan pwede man kita makatipon, may social distancing, pangamuyo, para sa kalwasan sang kalag sa aton mga pinalangga, nga nagtalaliwan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 2. Mabalik kami pagkatapos ini.
kadapya na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:07. Dali gilang sabton ko anay ang pamangkot kun bala. Wala na prangkisa, wala na frequency ang ABS-CBN, radyo na MOR kag iban pa kun untat dagid ang ila sini nga pagpalayag. Subong hindi pa. Katapusan nga rekurso kadto ka sa korte. Pero pag-abot sa korte kag kon magsiling ang korte nga iya pasugtan ang siling sang kag pamatod sang intisi, sore. Ano pa pagpalayag bukod wala ka na frequency, wala ka na prangkisa, di kundi labans tunaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:07 standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,